komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, maulanon nga aga sa inyong tanan. Welcome naman sa isa naman kabahin sa Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, good morning. Happy Sunday. Pasalamatan kinaton sa naman kay regalo sang Ginoo sa aton no pagbugtaw sa agas lingko grabe ka tugnaw. Maulano ng tiyempo, may mga kalamidad na naglatabo, ano, discuss natin dugay-dugay. Pero ang atong pasalamatan sa subong is that sa amidst of the trials and challenges sa sininga pangabuhi, ang importante buhi, nakabugtaw kita. And subong, kung ari ka mo nagapamati, as mentioned last week, no? Yes. It means we have all the reason to be thankful nga ari kita subong aga padayon nga for as long as there's life, there's hope. Correct. Pakigbato, tubang, no? Sa mga pagtadlaw sa sining kalibutan. Good morning sa inyo tanan. Ini sa gihapon niyo kubos nga alagad kun si Hal Israel Ising sa Langga. Morning brings new hope. Amo na siya. Mayong aga man sa kay station manager, Nona Dimala Magbanwan News Chief sa Aksyon Radio, Aksyon Rex Cantong. Amo man sa tanan nga katapo sang Aksyon Radio Bacolod. Kag sa tanan nga tagpalamati sa radyo man kun sa Facebook sang Aksyon Radio Live kita sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Good morning sa kay Precaloy Espino, Pre Victor Suson, kay Attorney Marty Goromeo Sobaldo, Nico Delfin, Adonalyn Gumata, Barbara Mijares, Yasmin Pascual Dormido, Don Di Blanca, Pamilya Toledano, Barangay 4, sa tanan niya talaga Barangay 4, nga nagamonitor karon nga aga sa Aksyon Radio kay tabibing kag Tito Ernesto Horilia sa Barangay Alihis. Classmate Victor Rosso Frihil, Christopher Masconiana, Barbie, Tim Querido, James Yap, Herbert Besa, Thea Trog, Julian Shan, Jake Bilbao, Manuel Longhero, Lori Didulo, Cristian Blesada, kagtanan niya katapos ang Station 4, especially sa ilang Commander Charles Sever, amuman sa kay Station 2 Commander Major Leo Estopa. Good morning man sa kay Alex Montesa, always kini si Sir Alex. Emmy Gomban Tronco Antolo, good morning sa inyo tanan. I-follow up tanan na karon ang aton nga mga greetings subong nga aga. Karon nga aga maghatag kita na isang gamay nga weather forecast. Antes kita magkadto sa aton nga mga main nga mga topiko sini nga aga. Weather forecast sa sini nga aga as of 4 a.m. Kay nga sang kagaon sunod sa pag-asa padayon nga nagabaskog nga hangin amihan. Amo ini ang nagaepekto sa bilog nga area sang Luzon, hangin amihan. Amo naman na nagadalasang mga pag-ulan didto. Samtang tail end of frontal system naman ang nag-epekto karon sa Central Visayas, amo man sa Eastern Visayas. Amo man ang rason sang grabe nga pag-buo
sang ulan. Wala naman sang may ginahulat o kung may ginapabot-abot nga low pressure area kung any man nga bagyo kung malain nga panahon ang pag-asa sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ayun. So, ate, unahon siguro at discuss ining baha. Wait lang, nakatawag ta ka sa Jom. Valdes. Wala ta katawag. I-try ta karon sa kay I-text mo siya. Ate, very good. Try ko kung makareply siya. Siya Tapos ginaiya siguro- ang kwan. Kagabi, ang nalambutan ko kay Inas ang aga, ang latest, do yan ibla ni Dorel kay ina mo, do ang Victorias, kulo may 11 ka mga puluyan nga apektado. So na sa DRMO, ginpakadto ni sila guro sa ilang nga gym. But for now, nakabalik na sila sa ilang mga puluyan. Samtang isa man ang patay sa gimbalaon sa sudad sang Silay, matapos matampukan siya sang narusdak niya mismo nga puluyan. Na ano? Napatay. Sa gimbalaon sa so, may sudad isa sang nakita Silay. ka, pila ka bilog nga atong casualties. Do isa pa lang so far. Kabay pa isa lang. Oo. Okay. Something na to. ang kita-discuss subong sa tanan yung mga kapihan, sa mga puluyan, sa mga even ang mga young people naton sa social media, although ang mga young people, may ano naman sila mag-post yan, no? Pero I don't know if from the heart yun ang mga concern, no? But you know, sa aton yung mga pumuluyo dire, I think ang na-question gid subong, and ako personally, amo na pangkot yung mo, gusto ko tan di ba ma-come up sang statement si DNR or ang aton yung mga you know involved sa aton nga environment, no, kung ano gid bala ang cause nga before hindi na siya amo sinika strong sang pagbaha nga subong kataas gid tama kay kung tuod na siya nga post sa Facebook, which ako nag-agree ko nga tungod sa development sang aton nga komunidad, like ang aton yung mga tourism development. Correct. May mga restaurant ang napatindog subong sa patag, may mga ginapakayo nga mga highway, amo nakakita ko sa Facebook eh. So amo na kanong reason kuno kung nga ako nagadiretso ang tubig panaog before kung puno ang bukid sang mga kahoy. May gahawid na iya kay grabe na magsuyop iya tubig ang ano mo ang kahoy mo. Pero tungod sa massive nga pag-utot sa mga kahoy, tungod ginanami na siya nga lugar, gina-develop na siya nga lugar for tourism attraction, no, which is also very important sa isa ka community, sa ekonomiya, sa isa ka syudad, no. Amo na kanong cause ko, no, kung grabe ang pagbaha subong. Now, if that is true, kung official na siyang statement from DENR, for example, tani makakam up sa isang official niya statement layang ang makabalo kita tanan para maka-invest kita sa future. Correct. We are not just talking about the baha and konsekwensya subong. Tapos na kakatabon na sa subong niya, gabaha na ya. So ano yung mo unta? We should look for solution. If tuod na siya, nga tungod na siya sa kahoy, then we must invest in trees. Damo nga kahoy, not only for ourselves, not only subong, katapos na to ya, gabaha na ng subong ya, but 10 years from now, sa next generation natin. Imagine bala, ang imo na ginapanghambal, ginkanta na sang asin eh. Di ba? Anong Asin bala, tingnan mo ang tubig sa dagat. Ano bala? Kulay asul ngayon. Ngayon Hindi nga masamang pagunlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Pero, amo na bala, ang konsekwensang pagunlad is kay ko sa aton. Lyrics dayon eh. Oo. Di niya part na may kahoy. Check na siya. Na-forecast na sa asin. Di ba lang? Ang asin sa FYI sa mga baghuling tubo. Band na sila, no? Group na sila of singers before. Nga grabe Correct. ka mga grabe ka Grabe mga nga meaningful pag-foresee, no? sa ilang nga mga songs. Tatlo na kadekada ng ligat. Di na nga part ang to may Hindi pa ko busa kanta. Abot ko na may maganta. Pero hindi pa ko busa. Hindi mo ni-video kihan. Oo. Be, hindi na masama ang pagunlad at ngunit masdan mo ang tubig sa dagat. Dati kulay asul, ngayon ay kaitim. May ano di part sa mga kahoy mo. Ang pinaka-nami ako nakakanta sa asin, ino ba lang, iodized salt, mag-iodized salt. Lain na iodized salt na iya. Mayroong hinihiling pag, amo na siya, Sa no? ating pagpanaw sana ay tagulan. Hindi lang subong kay tagulan, Diyos ko. Wala ka bang napapansin sa iyong kapaligiran kay dumi ng hangin, pati na ang mga ilog natin? Correct na siya. Di ba? So, damo ni siya ang kabaylo sa ngaton nga pag-unlad. But eventually, abi, nagadamo ang populasyon, kinanglan mo gidi. Kinanglan mo mag-develop, That's why siling ko. kinanglan mo mag-adapt. ang mas nagkuwari ko dito sa public service, grabe mo, budlay-budlay, ibalanse, sang mga butang-butang sa palibot mo. Correct. Kaya tungod, and every action, may equal reaction siya mo. Sakto na sa ang punto, gusto mo man mag-improve, mag-develop, magdako ang ekonomiya mo, pero may kasuffer naman niya sa aspeto. So I think dapat makakam up ng probinsya sa Negros, kay kutulokon mo bala, mas grabe gyapon ang aton diri nga forest. Grabe ka green province kita gyapon compared sa iban. But Isa lang ang akon council. Sige pa din na lang kay but ko. kung tulokon mo, nagabaha na sa subong.
despite nga grabe gyapon siya green sang Negros. Meaning, Nga sa una wala yeah, kung tuod na siya, ako, I would suggest, nga tanan kita, himungon ta na. Like example, hindi ko nabasa gani man nga sang una nga chimpo ko no part sang imo ko no nga graduation to si mama nagbundo bala mo sang part sang imo nga graduation kung estudyante ka is tanom ka sa kahoy. Correct. Dapat maka-accomplish ka. Every student Correct. before mag-graduate must plant a tree. Amo nang I think so after 10 Kaya years importante kung kita di iya, na makalabot, importante kita. kung libo ang nag-graduate, libo man yung mga kahoy ang matanong diri sa aton. At least ma-replenish siya. Oo. Ang nasubukan ko lang, kay may mga utod kita nga which is ilaman opinion. Inablang ma-post party sa baha, sa ang Bacolod amo ni which is gakatabo man ni sa tanan, imaginable gani, imaginable ang talisay, ibi magalona. Imbis na ibla magbulig ta pangamuyo, magbulig ta support, no inablang igub-anay pa. Ang baha hindi mo ni mapunggan, ang ulan hindi mo ni mapunggan. Natural disaster niya mo. Kung may epekto man niya ang kuan, ang natawag na nila nga epekto sa ano bla? Sa sa ozone bla or sa change bla ano ni tawag ni climate change. Malawig-lawig ina nga discussion. But for now ang aton na lang nga mabulig is pangmuyuan ta aton mga utod nga ginapektuhan. Subong kaya ang gobyerno haraman, DRMO haraman. Oo. Active sila katama. Ako ya personally, God marko sa mga taga Victorias, Diba? Talisay sila. Oo. Gina-review ko ang mga post. Grabe mo, gapangamuyo, Oo, kag nagapasalamat. gabuligay, gapasalamat, even ang ilang mga officials to, ga-post. Oo. Isa sila ya, gabuligay sila May ya. update from time to time, update. Yeah, kag hindi kita to yung nagasigis la ka bash or binasulay. Oo. Although that's normal. Wala kami nakita. Sa That's ilang normal, gabas pero, sila. Oo, though, in times like amos na bala, isa sila ya. Sa aton de, mabatay sendi sa aton de, once umulan damol, kag bumaha. Ako ni nag-post pa ko, birhata vlog, post ko pa nga, yay, may swimming pool na kami, pwede na ako kaligo. I mean, butang ta na lang positive, alangan man mahibi ko di ka nung kagbayawong ko da kay nagbaha. Kuhaan ka na lang ng be happy. Kay ang gina-post mo, naga-epekto na sa dughan sang iban nga makabasa, gabugat na siya. So kung maghatag ka sila positive vibes, despite sang kakatabo, mapositive na sila. Kaya kung kita ang mga media, kwanta mo, nang kita ang naghahatag, ang aton opinion kung kisa, ginagamit na sang iban. matter. Gamatter ginagamit na sang opinion sa iban. Magluwas sa mga opinionated gid man ya. Kag may mga alam gid man. May mga stand You know, we sila. don't But blame anyway, people for blaming the government. Kaya tsakto giman Dapat. may reason giman sa Oo. tayo nga magreklamo. No, dapat point na- makasuggest. Yeah, and ang point agad sa mo sini. May mga tao nang lang ya, let's differentiate ang mga critic nga constructive bala, nga reasonable. Ag may araman lang nga gabantay nang gadya. May kilala ko mo. Nasa jahan sa yang pagbahatog la sa Victoria sa Talisay sila. Subukan siya nga sa Bacolod wala. Atod kasi mate ko man sa una. Subukan siya niya. Mga kamilang dihaw mo na. Chat ako nang sa Bacolod. Hanggang ga mo na naguro. Sa Bacolod, hindi pa taas ang baha. No? You know, ang point ko lang sa musin meaning, may mga tao kaya gabantay lang kaya. Nga sa naman bla ang downfall, makagka-diferensya sa syudad bala. Para, you know, ang point ko lang sa musin as much as possible, let us criticize constructively. Correct. But let us Constructively. pray further sa mga amos na nga hitabo sa ating kabuhi, sa ating environment, sa ating palibot. Let us not wish bala nga may kapaltahan din nga matabo sa aton para i-celebrate na siya naton. May reason naman para i-bash, may post ka lang, you know. Correct. Let us be positive at all times, as much as possible. Hindi na pa dugang i-wait ang nagabululuktot na daan. Muna siya. So, imbis na, kuha mo ang bugat para sa iya para Pero in mabagan. fairness, sa Lacson Street, why na nagbaha, no? Medyo kabahagid man. Sa Lacson Sa Street. parts ng Robinson, ng Dalagan. Ah, dito sa Robinsons. Gapo sila eh. Gapo sila. So, dila sa may fair, araman. Dili sa, ang pataasan din nila, yo. Okay, daya. Kita mo Okay, to, daya. ito may mga asfalto. Pero ang namin sina, kahit itong damo lang ulan, naman na ganun si Sir Jomari kunara tali, para ma-explain niya if pila ang taason sang current sang tubig bla, nga nagbubo sa syudad sa Bacolod. Ang namin lang dire, kaya dasig lang. Pagkabaha, ga untat man dayon. Sa tungkol sa Anyway, Sir Jombe. antes samtang ga chat kada, maghatag kita na isang gamay nga update sa syudad sang Bacolod. Kung pinanabala sa karon ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Yari ang aton mga pag-aistoryahan karon. Ang pag-aistoryahan ta is ang 0 case kagabi. Wala sang kaso, Yeah. 0 ang syudad sang Bacolod. Ining budget nga ginlaan sang syudad sang Bacolod para
sa pagbakal sang vaccine. Amo ni karon ang aton nga mga istoryahan ay ang syudad ng Bacolod, i-reiterate lang naton nga yara sa gihapon sa Modified General Community Quarantine tubtub sa Enero 31. So kabalo naman kamo sinin hindi lang namon pag isa-isahon pa. Okay, no? Sumatag kita na isang gamay nga update. Ay, istorya naman gali karon. Ang paghatag sang SP sa gunang panunsod sang pahanugot sa kay Mayor Evelio Lunardia nga mag-sign into contract sang sa AstraZeneca ang aton kuhaan sang vaccine para sa COVID-19. I-discuss sa karon kung pila ba lang ginpundo sang syudad, kung ano ba ka importante nga kinanglan gid nga iduso gid ni Mayor, nga kinanglan gid i-advance, nga kinanglan gid nga tinguan niya nga ang syudad sa Bacolod ya ma-secure nga may bulong sa COVID-19. Amo na karon patpaton ta na siya karon. Igaanta concrete nga information and detail ang mga tagpalamatita about this vaccine. Okay. Sa syudad sa Bacolod, mayara sang 0 cases kahapon Sabado. Karon, may 81 na lang ka mga active cases as of Friday. Ang suma total, ang syudad sa Bacolod, ang may confirmed cases nga naglambot na sa 5,628 ka mga kaso. Ang mga total recoveries naman, naglambot na sa 5,369. Ang mga nagkalamatay, ang naglambot na sa 178, which is duha na kasimana. Okay, at least, di ba, nagamay-gamay. Sa bilog naman ng Pilipinas, ang kaso ng COVID-19 naglambot na sa 485,797. Lapit na ito sa milyon. Anyway, ang mga na-recover naman, naka-recover is 449,796. No? Suno sa impormasyon sang Department of Health. Samtang nagkalamatay, yara na sa 9,395. Sa bilog naman ng kalibutan, as of 6 a.m. kaina, sunod sa datos ng World Health Organization, mayara sang 89,980,229 ka mga nagpositibo sa bilog nga kalibutan gikan sa 222 ka mga pungsod sa bilog nga kalibutan. Grabe naman niya. Ang pinaka-latest na populasyon sang bilog nga Pilipinas is 110 million. Ang naigo na sa bilog ng kalibutan is 89, lapit na 90 million. Butchilingon. Do, kung iibutang mo sa Pilipinas, isa na ka Pilipinas ang mga naapektuhan. Ang confirmed deaths naman sa bilog ng kalibutan, naglambot na sa 1.9 million. 1,900,032. Muna siya ka, dako. Damo gito ka di karon istoryahan. Hambal ni Manang last week ang aton guest bala nga nagpa-vaccine dito sa Canada. Kaya very clear sa statement pagpangkot sa iya. Anong nag-push sa imo nga magpa-vaccine? No? Ang siyempre kulbaan man gyapon no? Despite may vaccine na. Ang sabat ya, mas kahaladlukan ang COVID sa vaccine. Because ang COVID, sure ball nga kung hindi ka makarecover, dula ka. But ining vaccine, may mga side effects man posible, but may immune ka. Maproteksyonan ka from the virus. Sa sa very, very simple na siya. And laro honta. Gusto ko man i-clear actually kung tsakto ni siya. But I think hindi na siya mandatory. Pag maka-purchase na kita vaccine, hindi na siya mandatory. Pero i-cover tanan nga population as much as possible. Budgetan. Because you'll never know kung tanan niya magpasugot ya. Eh di tanan niya nga 18 pasaka maka-avail isang libre nga vaccine. But confirm ko panigani kay City Ad no kung hindi siya mandatory, but I suggest hindi siya mandatory. I-discuss na sa buong or dugay lang. Dugay lang Okay. Gusto ko lang na idugang nga ang comment lang ni Kapitan Madeline Diaz sa baha. Isa sa mga reason gali ko nga isa sa mga naga-contribute bala isang high tide. The moment magtabo ni bala ang grabing tubig sa bukid kag mag-high tide siya. Saka. Like sa lugar na bala, that is below sea level. Sa barangay 4 bala, kita mo sa una nga pa nag-ate below sea level na nga to yung lugar. Nubo pa na sa baybay di sa drip na. That's why nga west. Siyam lang kaido ang manghihi, baha sa aton barangay. Oo, that's why kay tabo sa na mga pulo. Pulo kay do na. Everyday ginadayo sa tao, do na anad na. At least may alagyan sila. Kay nangita da sila Nubi. Shout out sa kay Nonoy Dongon, Noy. Kape-kape lang tada. Islanta na karon ng kape.
Agap sa nagapamati. Mayor Romayla, ni Cor Mangilimutan, good morning. Opo, di miligad ni Mayor May. Ay, torta. Nag-blessing sa Villa Marinalinda, ang bagong resort na sa Don Salvador Benedicto. At ang impossible yan ni Edwin. Don Salvador Benedicto, iya pa na area, oh? Hindi, in-invite siya. Kasi Okay, kukuha naman okay, sa ni okay, Edwin mo. okay. Araw mo to si Vice Mayor De La Cruz. Nagkatumo Mars- to siya. No, si Ano Vice. sang mangod? Amang Okay, migo ko na. Migo ko na. Kasi si Father Salvador, pag naman to siya nag-bless sang resort. Pag ni Mayor Mayman. Tiyo. Si Maymay, si Mayor Maymay, grabe ginaiya ka. Pisan. Hi, Mayor. Good Pero ang morning. tourism nila sa lakas niya, grabe ang development. Subong. Saka to lately, wala. Why pa? May bago Why pa itong ko kapihan, kalagaw? kantilado, wala mo. Top of the mountain man siya, katahom gid. Pero why siya nag-consume gid sa lingyan dako nga lugar? Why do ka basta sa tip of the mountain siya? Ginatawag na Sa si Castellana. Sir Jones. Wala pa kay web siya reply. Okay, so antisina, may-ari sa nga bag-o nga guidelines. Ang ano ba lang sila kumiyara kasi ni or na-discuss nyo ini. Kaya dapat kuno may executive order ni Mayor mo antisipatuman ang 7-day nga duga nga quarantine sa OFWs. Kaya ang ato na OFWs kada puli diri wala na home quarantine. Wala na quarantine sa mga facilities. Home quarantine na rikta. Ang ilan na lang kinanglan isang negative nga certification nga sila wala sang COVID-19 kung negative sila pagpuli diri. Pero ambot ko na patuman na kay wala kami nakita nga executive order ni Mayor. That is a national mandate. Oo. National na siya nga ATF nga rule. Nga ang OFW upon arrival, home quarantine lang. Okay. Because negative Pero I mean- na sila nga result dito sa Manila. Pero I mean, ang bag-o ba lang nga mandatory nga 7 Ang day? hindi na siya Mandatory? Hindi na siya mandatory. Yeah. Okay. Ano Ano siya butang sa ang bago nga rule nga gin-include sang Manila. Manila niya din nato niya ha. Oo. Ang bago nga rule National IATF. National. Oo. Amo siya May 20 ka identified countries. No, may 20 ka identified countries. Nga kung dito ka nagalin, pag-abot mo sa Manila, 14-day quarantine ka doon sa Manila. Yeah. Meaning, bisan negative ng resulta mo nga OFW ka, tapuson mo gapon ang 14 days kung halin ka sa 20 ka countries nga identified nga may strain. Upon arrival sa Bacolod, balik sa usual process. Nga, na 14 days ka na sa Manila, na nag-negative ka na to. Siyempre, home quarantine ka na pag-abot mo di. Correct. And no, hindi na siya executive order because national mandate na siya. National okay. IATF ang naghambal sila mismo. Kay Baloka, sang may bag-ong mga variants sang ano mo, sang COVID mo. So ang may mga lugar para sang hindi why ko kabalo ko nunugid US kay research No. I-discuss ta? Gusto mo ba lang kadali lang? Pwede namin. Amo na kanang mamangkot kay para at least maklaruan sa mga tao naton kay Baloka kay nagakadto sa opisina nga halin sa US. Gin mandatory quarantine sila. Ang rule naton is that kung may ara ka na sang negative after 3 days, schedule ka na. ROF sila. ROF. ROF sila. Returning Overseas Filipino. Oo. Nakuha na nila ang ilang negative. But, hindi pa sila gyapong kapuli. Kay, mandatory ang 14 days. Yes. Na. That is a national guideline. That's why. Oh, Ayaw advisory na ma-discuss mo. Update na siya from Bureau of Immigration. Actually, ang nag-release ni sang notice. Ari ang 20 ka countries. Oh. United Kingdom, no, UK, Denmark, Ireland, Japan, Australia, Israel, Netherlands, Hong Kong, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Korea, South Africa, Ay, kadamo-damo. Canada, Spain, and USA. So, kung mga abyan, live kita subo mo, kung ara ka mo sa mga amon ang mga area, ka magpuli ka mo diri, dugin ba na? Yes. Mayara nga, amo niyo, ang naglabilin sa mga nagasulod, amon sila ang few nga gina 14 days. May mga countries Kaya nakasulod na sila antes ng pagwa ang ATF. Okay. And may mga countries gidya subong niya nga ginway anay, ginhold anay ang pagsulod ang entry dito sa Pilipinas. For those na nakasulod na yang daan niya, no, before pa ni siya na-implement ya, gina 14 days gina asla ya. Na 14 days gid sila. quarantine. Usual sa aton. Good morning Sota. Good morning da. Nami gid si classmate. Ano gid. So I hope clear sa aton mga OFWs, no. Pag abot diri sa Bacolod, sugaton na lang kami sa airport, kaya gidulo sa inyo balay for home quarantine. Sa mga OFW na yan. Sa OFW, even ang ROF. Anong ang ano ya? Kaya wala pa man gali na patuman, no? Wala pa man. Ano, no? Home quarantine, di ba? Okay. Amo na yun. Nadaan yung kiperme. Oo. Lain niya ng LSI, lain ng OFW, ROF. Dito sa Manila, may result ka na to, ya.
Amo na lang ng dalon mo diri. Oo, si Home quarantine LSI, ka. nga ang LSI, gina-quarantine, diri ka gina-swab. Mm. Because, why na sila gina-require nga mag-swab dito sa Manila or sa ila point of origin. Kaya why sila korta yung gasto or hindi gusto ang Bacolod, nga pagastuhon sila. Okay. That's why, pag-abot diri, gina-quarantine na sila, gina-swab. Libre tanan sang city government. Correct. Pagkaon, lugar. Actually, sa ibang lugar, wala, hindi na libre. Ang accommodation, ang food, hindi na libre ya. Family nilang gabayad ya. But there is sa Bacolod, through sa order man ni Mayor Bing, at ni Vice LCID, libre ang pagkaon mo di ang alisay ka, libre ang quarantine mo di, libre ang imo di ang swab. That's why, Okay. ipag reklamo, tinga sa UFW na papuli ya. Because dito pa lang sa Manila mismo, ginaswab na sila to. Kaya gina-quarantine na ganito subong 14 days eh. Sa LSI wala, kaya why require si Bacolod sang swab. Magasto ka mo to, mahal to ya. Correct. Tingnan mo Bacolod, no, kaya wag ka kwarta ya, punit na lang di. Dako Kami di pa na- maswab si mo, kami Mali pa sa quarantine. bulsa mo, di ba? Amo na siya difference nila. Okay. Siguro, why pa man si Sir Joe Mare, makadto Why kita siya na sa reply? diskusyon naton kay Okay. medyo 35 na. Okay, Mayor Velo Nardia ang gintagaan sa authorities sa sagunang panglunsod para magnegosyo kung magpirma sang kontrata between sa AstraZeneca Pharmaceutical Philippines para makabakal sang vaccine kung bulong sa COVID-19. Karon gina-identify na sang syudad kung sino balang mga pumuluyo kag pila balatanan ka mga pumuluyo ang dapat sini nga madapatan. Ang AstraZeneca ang pinakaunang company nga maghahatag sang vaccine sa pungsod. Sini nga first quarter sang 2021 ang syudad ang nagatingwa nga makabakal sang vaccine. Pero ginklaro ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi pa masigurado kung saan gid magaabot ining vaccine o kung ang bulong. Ang syudad ang may napainang nga pondo nga 300 million pesos para sa vaccination program. Suno sa kay Mayor Villanueva, bahala na ya. Madulaan pondo ang bilog nga syudad. Ang siguraduhon lang gid is that matagaan sang bulong ang mga pumuluyo. Kay mas gina-prefer niya ang kabuhi isang iya constituents ikumparar sa mga proyekto. Kaya ang iba niya mga proyekto, iba niya budget sa proyekto, ginrealign niya mo Oo. para ibutang sa sining pondo. Oo. Ang iban ka mo lang na nga tako din na gastuhon. Sus Mariusip. Ako Pila na mo pa lang? niyo. Si Bacolod, yung may niyang budget diya. Di ba? I mean, ang annual diya do mga close to 3 billion lang. Amo, you know, this is really funny. Kaya sa misang tao, i-compare kita sa Makati. Kabila na budget sa Makati, hindi mo ako sigurado actually yung pilagid, pero more than 50 million na sila. A year. Si Bacolod pila. Million or billion? Billion. Oh. Si Bacolod pila. 3. 3. Why nakalabot 3 gani? No, okay. Mga close to 3 billion. Kaya nagdubo na Butang subong taka. mo. No, nagdubo subong ang budget natin because nag-close ang mga businesses diri ayan. Remember? Oh, okay. Pero mga 3 billion kita last year. Except lang this year naman, no, nag-open na kita sa budget. Last year natin. doon na bansiyan pang budget sang Lilo. Oo. Oh. Okay. Anyway. Ang Manila, may mga 20, 30 billion asla siguro or more. Natawa ba? Ang population, hindi maglayo. Hindi maglayo. Pero ang difference ng budget, billion gidya. But despite that, nag-allocate ang syudad sa Bacolod 300 million pesos. Kaya ang term na meron gamit is go for broke, no? Go for broke. Anong meaning sana? Nga mo na. Bahala na. Bala na. Bahala na. Basta ma-ensure naton ang vaccine. Kaya hindi tanan matagaan. Correct. Hindi tanan Amo siyang priority. point ta. Karon ang mabut ni karon ang vaccine, tagwaay kaya na-allocate nga budget ya. Balda ka. Oo. So we have to be ready. Bahala na, go for broke, bahala na kung ano Bahala ang na. budget ang maibanan da. Kung Oo, ano nga department proyekto ibanan ang hindi ni Madayon? Oo. Basta punduhan ka. Oh, i-prioritize naton ang vaccine. That's nag-allocate kita. And I think si Bacolod is number 4 Despite nga Amo sa na ng bilog pundo. ng Pilipinas, ang aton pundo siguro may ka-20 nung taguro nga pinakagamay. Tutulokon mo kita sa bilog ng Pilipinas compared sa Quezon, Manila. Pero But, gakumpit siya. number 4 subong. ang Gakumpit Bacolod. siya. Sa pinakadako budget, sa vaccine. Hindi, may gakumpit siya sa development. Yeah, no. What I mean is naman despite niyang budget na manubo-nubo, ang Ano mean mo Bacolod sa subong, vaccine? ang ginallocate niya budget is 4th. Ika-4 kita sa may pinakadako, ginallocate niya budget for Sa vaccine. bilog ng Pilipinas. Yeah, I think, ano lang, balab lang bisan natin natin criticize sa Iyaya, let us give credit to where credit is due. Correct. Si Mayor is the president of all the mayors sa bilog nga Pilipinas. Pilipinas. Bilog niya nga Pilipinas, siya niyang presidente sa tanan niya mayor. And because Okay. of that, somehow, inablang, okay, why tayo may mo? Lakas-lakas na daya mo. Correct. Sa national, hindi ka tayo pigaw, ka tayo magpasipsip. Hindi ka projecto nga para sa ibutang mo sa syudad mo. Hindi ito kakwaya sa overpass, ibutang mo sa syudad mo. But because of Mayor being the president of LPC, League of Cities, LCCP, League Cities of the Philippines,
priority ang Bacolod City. Just in case umabot na ang vaccine. Ano siya ngalan sang vaccine? Ano nga to? AstraZeneca. Hindi. AstraZeneca. Ang ano niya, ang pharmaceutical niya company. Okay. Ang AstraZeneca. Oo, ano niya? AstraZeneca ang contract naton. No, nag-allow kita kay Mayor upod sa ako ng mga kaupod sa council. Nag-sign sila. Headed by Vice Mayor Elcid, nagatang kita authority sa kay Mayor Correct. mag-go into contract, no, magsulod into contract para makauna naman kita tuya pangayo. Correct. Pag-reserve na Advance, kita amo lang mataan. term, advance. Oo. Nga akin lang natin magpa-reserve. O sige. No. Nga akin lang natin magpa-reserve. Una, very limited na siya. Correct. Ang vaccine. In fact, Correct. web ko kabalo sang figure, pero sa ating population, hindi tanan matagaan. 30% lang. 30% lang. Imagine. For now. For now. Oo. What if hindi na magdugang? Correct. What if si China magbira-bira mo ito pangayo? Correct. What if si India magbira-bira mo ito pangayo? Ariya, may figure ko di. Ang populasyon sa bilog na Pilipinas is 110 million. Mari ko di, 110,300,065 ka mga pumuluyo plus. Ang unang gin-pledge sang AstraZeneca nga ihatag sa pungsod hindi sa Bacolod pungsod is 2.6 million lang. Pila ka, why gani ko mag 1% lang ang ihatag nila, but, naga-under negotiation sa karon ng Pilipinas nga maghahatag sila sang 30 million ka mga bulong. Butang tapa 32 million na butang ang nakuha sa na-purchase ng Pilipinas. Kulang yapon. 30% lang lubo pa sa 30% nga matagan sa Pilipinas. Kung hindi ka dadasig, which is dapat i-appreciate natin ng mayor natin, kasi advance siya. Iyawang ka na. Butchilingon, ang ginapaminsan niya, ang kalagayan sa mga pumuluyo. Imagine na nagpain na siya yung pondo, ikaw managambal, Yeah. nga ika-fort kita nga May pinakadako. may pinakadako nga nagpondo. Allocation. Allocation. Amo kasi kung may mga kapasahan ako isa sa Facebook, basta lang ati, una ka mo dahil, hindi lang kuya. Suliton ta. Ang possibility is, hindi man siya mandatory. Hindi siya mandatory. Limited siya mo. Hindi siya mandatory. Amos na screenshot yung gani, is like, okay, wag yung problema. Kung hindi ka mo, why problema? Why ka That's why. Kaya ever, libre na siya mo. So kung ikaw ya daw gamba, kaya nga daw hindi kaya, post ka daw nga daw, kaya hindi, una ka mo daw, hindi ka lang kuya. Correct. Itanda, at na, kaya hindi ka matanama, nansin eh. The moment yan, mga effective ini siya nga vaccine, kag, batay lang next naman nga matrend naman nga wise la ya. Excuse. Oo. Imagine na bala, ang ginahimo subong kundi ato na nabudgetan na, napunduhan na sa 300 million. Ang next nga steps ang syudad is i-identify ang mga pumuluyo nga pwede tagaan sini. Kay libre ini. Yeah. Pero nagahimo man siya sang way nga may istorya aton mga business sectors nga kung pwede sila ya mabakal sang bulong para sa ilang nga mga empleyado. At least hindi matama ng syudad. Kung ako tag-iya, alangan ni isang dig ko sa syudad, kung dako mo lang ko yung company, or masarangan ko malang, wala ko kabalo sa presyo sini, but hindi siya mahal. Hindi siya mahal. That's But why, again, suliton ta, okay na siya ang sa business sector. Kung Okay. willing ang business sector. kung willing sila. If not, unahon ta. Amo may mga priority ni mo. May mga priority niya sa vaccine niya. Example, unahon ng mga frontliners. Ang katubang sa tao, ano ba mga nurses naton bla? Ini mga frontliners naton, unahon na sila. Unahan gyud dapat. Seniors. Kay silang katubang. Di ba? Ang mga senior naton, yung mga may ginabatsay na nga daan. Priority mo na sila. So, kung tulokon ta, may mga gina-identify na subong amat-amat kung sino lang maka-avail sila ng vaccine. Nabasa ko ligad, nag-meeting kami ni City Ad Ang, upod ni Dr. Chris Sarongon, kag Dr. Hector Bla, Gayares. And tanan dira sa may EOC, kaya ang EOC, everyday na siya nag-function mo. Every single day, aradas la. Dira na ginahadol, tanan niya mga issues nga dapat, yung mga concerns naton. Gina-identify na subong, si Dr. Miraflor, pagkajali sa City Health naton, ululupod na sila no, sa EOC. Gina-identify na subong amatamat kung sino ang dapat na unahon, mga priority naton, frontliners and barangay-based. Purok Ati mas mayo, di ba? Ati amo na sub identify na may ang ambal ni Manang Pangging. Si Manang Pangging amo na sa naton nga pakaisabla. Nga interview nagligad nga sa Canada nga gindapatan sang vaccine. Kagapon na injeksyonan na siya. Second dose. Ari ang ambal niya, kadamo sa mga false and misleading information, tanan ko ang mga patient, ari niya, ginabasa ko lang halin ni sa medical staff, frontliner ini sa Canada. Tanan ko ang mga patient and their caregivers nakavaksina sang first dose last Wednesday. They're mostly seniors, 80 and above. 8 years old and above. Wala gid, bisan sa ila. Bisan isa sa ila, nga nagreklamo nga may side effect. The day after vaccination, nag-group exercise pa kami gani, tanan very active. Di ba? Patay sila as nga if
may pain mag-exercise. Hambal sa mga nadapatan, wala ako, no? As if nothing happened. May mga more than 100 years old pa gani ko, no? Nga, gipang dapatan. Hindi gani huwag gani ipiktosin ang sa mga 80 to 100 years old. Ano pa yan, mga masubin pa nga mas grabe pang resistensya. But silingon, wala harm ang bulong. Oo. Ang ako naman yung ginistorya about sa mga misleading information na delikado kung katama ang bulong, testingin nyo anay sa amo ni. Kaya human testing mo. Oo. That's why sila ko, kalagi sa Pilipinas, tama ko dyan alam. Kasi sino lang yung alam diya sa Pilipinas. Inablang, in the first place, Kung may boxing, grabe mag-analyze. Oo. Kung may kaso ni... Sino tong... flight attendant, Oo, puro man abogado. puro man judge, ang kurso, commerce, pro judge. Yan lang, ang point sa mo sinay, alam pa kami sa FDA, yan lang mag-assume ka pala nga na pulos delikado na mapatay ka na. May scientist na pala, Deblang Correct. mamati ka lang siya dito ka may kilala. Amo na mabasa. Wala, man yun. Alam ka pa ya sa international nga mga scientist ya. Ma'am, ba kaya nga delikado sa kabuhi mo compared sa iba. Tapos may ma'am, iba niya una lang kamo daya. Ako ya okay ko ya. Wag yung problema ya. Di ba? I mean, ang AstraZeneca, ang pinakaunang nga bulong nga gin-approve sang Bureau of Food Administration Oo. kag Department of Health. yeah, approve niya, approve niya. So that's So, why, kung silingon, go! that's why ako gani ka push ko ya kung hindi pag mandatory. Hindi man bala kung hindi wag yung problema. Concern ka na sa pamuluyo, concern ka na sa Correct. ila, nag-purchase ka na bulong para dira. Tapos hambalan pagit niya, inablang ka ano pa bala sang comment bala sarcastic pa bala nga why na pulos, hindi na siya safe. Amblang hindi na para sa aton, delikado na sa Or- buhay, bahala ka mo da. But anyway, Sa tanan niya interesado, iyak sa priority. Alin nga Pwede lawagon action ko tayo. anay. Langit lawagon ko anay. Go. Amo ni siya ang mga priorities just in case umabot ng vaccine. sige, may na. First priority, frontline health workers, public and private health facilities, no, ang sa mga ospital. Public health workers and LGU contact tracers, barangay health workers including BHERTs and other NGAs like DSWD, DepEd, DILG, BJMP, and Bureau of Corrections. Second priority, indigent senior citizen. Indigent. Third, remaining senior citizen. Both silingon ang priority na diya ang mga senior citizen nato niya because sila ang prone sa paglaton sang COVID. Balatian. Balatian. Fourth, remaining indigent population. Those nga hindi kita kasarang la. Nga magbakal sila. Kaya mabot na chimpo, ini yung vaccine, okay pa ni subong, no? Okay pa ni subong. Ba't kita sa mga bulong sa TB? Di ba ginabakal na subong? During Siyempre. that time, TB, grabe man to mo. Uy, niya, sa una may TB ka, deads ka na ya. Oo. Deads ka na ya. So, subong. Makatan ka kalamok sa una, deads. Subong niya tita mera na. Tungod sa bulong, nakarecover ang pumuluyo. So, sa mabot na chimpo, siguro, kasi I don't know when, pero for now, amo na yung mga libre lang anay. No? Ang mga hindi kaya kasarang magbakal. Fourth, remaining indigent population. Fifth, nga priority, uniformed personnel. PNP, AFP, PCG, Bureau of Fire, and CAFCO. Amo na siya ang according sa Department of Health nga list sang priority sa bilog ng Pilipinas. List o first? List. Lista sa mga priorities eh. Priorities. Oo, List. oo, Gali, oo. List, hindi list. Okay. Abi ko list priority. Oo, Anyway, okay. may hala tabag o nga, may hala ta good news, Ang sulod sa Bacolod, ang out of 61 barangay sa Bacolod, 49 ang COVID-free. Oo. 49 na ka mga barangay ang COVID-free. Halos 61 ang barangay sa sulod sa Bacolod. Ang wala ko din nakita nga barangay na lang nga hindi COVID-free, Mandalagan. Bata. May identify mo pa? Barangay 26. Barangay 39. Ano pagid ni ang may alis? Fortune Town. Montevista. Amo na lang na magluwas na COVID-free na ang syudad sang Bacolod. Bo, grabe. As of, ang iningay na information, as of January 7, 2029, based sa data sang Emergency Operation Center. Grabe, no? Sa una, 18 to 20 kabilog ang COVID-free nga barangay sa sulod sa Bacolod. Di Pilipay na ta? How much more? 49 na kabilog. But sila nga nagagamay ang kaso sang COVID-19. But ihatag na sa gobyerno ang tagaan ta ang gobyerno credit abe nga napadubo niya ang kaso. Ba tagaan ta man credit ang mga pumuluyo nga subong aware na gid. Sila na mismo nagasaway nga kumasugat nila nga wala mask. Mahuya ka. Kaya bisan ako katilaw ko na nga ginabalan, "Sir, wala ka gid mask."
hindi makakapangakig kay kanami man siyang approach. Di ba? Ay, sir, may mask kagali. Kadua na ko ginambalan. Sa? Kayo, usually nga, ginakakas ko, kayo nakatulang ko sa ilong bla. Oo. Ginamo ko na, ang Sinag mo na? nurse guru si Dalom daw. Sila niya, nabi sa nga pang-approach ka nami. Sige na, sir, may mask kagali. Hindi yan ginambala, sir, suka mask mo, kisa kayo ma-offend ka bla. Pero suka mask mo, inayos niya, ay, sir, may mask kagali. Ako na lang mismo ka, ay, Tama. Ay, ba niya makakik man na? Kanami nga pag-approach, Yeah. sir, may mask kagali. Pwede malang gali mo na. No. Because Ako pa nagilty ako pa nang uyasi ko, ay, sorry, gamo pa ko yeah, na. because ini nga mga tao, like ang nagmuno, kung sino man to siya, Oo. concern sila kabuhi. Correct. Concern sa pamilya, ya. Karon na kuya gahalong, kuya ikaw, ya pa wala ka. That's why. That's why we Amo have to na. be responsible at all times. That's why Hindi lang, niyo, regardless sa muno mo, Oo. ang pagbato sa COVID, hindi Oo. responsibility sa isang lang katao, Correct. duwa, Atong o tanan. those who only believe. It Atong is tanan. our responsibility. Every citizen, obligasyon na naton. Okay. Because ginaproteksyonan mo, hindi lang yan. Kung careless, kaya gaway kaya labot, ya, bakit talaga kung pamilya mo yung mapektuhan? Pero yung Correct. pamilya sang iban, ya, taparan mo mo, ya, base, career ka daya. So at all times, ang pinaka-the best nga mo taya, especially bago naman yung strain, subong, follow tigapon proper protocol. Correct. Imo na ako na, Nebla, Sige. hambal ni Ma'am Betty Solina, parte sa bakuna, punduhan ko, hindi tanan mapabakuna tungkol voluntary. Okay. Kag ang iban, may pagduwa-duha pa. Paano kung di tanan maubos gamit, pwede pa na siya mabalik? Una, suliton ta. Ang why gan ini 1% ang vaccine niya hatag sa aton, gamay-gamay na yung number. Gamay-gamay. So, medyo sigurado, kung ang tanan niya nga baklon, kag i-provide sa aton, makonsume. Makonsume gid ya. Just in case nga hindi ni siya makonsume, mayara kita sa storage. Why ko na muno ginano? Ma-identify niya sa health storage nga dira na ibutang ang mga vaccines naton. So definitely, kung pila ang purchase naton nga number of vaccine, ipaubuso na sa consume anay. Another thing, laruhon ta. Ang budget niya ginawag ta nga 300 million, hindi tanan baklon. Okay. Meaning, kung Mayo, ano lang mayo. ang available nga budget, amo na baklon mo. Mm. Example, ang na-consume mo lang, for example, is 100 million. For example, ano matabo sa 200 million? Hindi na matandog savings. Mabalik na sa syudad, ya. Mabalik syudad. Oh, hindi na siya pag-i-assume. Ibalik to sa mga proyekto, gin-realign sa iya. Exactly. Noong point lang is nag-allocate lang kita ya sang sobra-sobra. Just in case mag-pinalumba. Kag pili-ay lang sang LGU. Sino nag-allocate na pundo, amon taga ang baligyan namon. Because hindi matanan mabaligyan. Out of 110 million, pila na to? Ang i-allocate sa aton, 2.4 million. 2.6 dapat ang ginhatag sa Oh, AstraZeneca, but may negotiation subong between sa Astra and sa Pilipinas nga maghahatag nga nag-aayo sila sang 30 million more. Oh, nag-aayo pa lang. Abot ang 32.6 million. Oh, gabay gyapon. 110 million ang populasyon sa Gamay Pilipinas. gyapon. 30% silang sina ang matagaan. Oh, so kung Anong tulungan matabo ta- sa 60 plus percent. 60 million. Why? Why is live vaccine? 70 plus million. Oh, Why is so, live vaccine? So, bisan i-assume Paano pa nga- magkulang? Yeah. Sa Bacolod, for example, i-assume ta pa nga tunga sa population, hindi hindi slebe, hindi was nagapati sinayabe. Kulang gyapon ng bulong ni. Kulang gyapon ng Kung bulong. i-assume ta nga tunga sa population, hindi. Kulang na gyapon ng bulong. So definitely, ang i-purchase naton, makonsume na siya tanan siguro Consume tumigil na na. And hindi ta magbakal sang actually, hindi na ang budget naton niya, hindi na pagamiton tanan niya. Kung pila lang niya ang i-allocate sa aton dire sang AstraZeneca, amo na i-purchase naton out of the budget allocated. Damo na sa bale. Hindi siya allocated yan eh. Ang term talaga niya gin-prepare eh. Nag-prepare sang 300 million ang City of Bacolod just in case iyang mag-offer damo iya kabloka mo ninong. Okay. Dapat wala ko na discuss kay medyo madundalom na siya nga. Okay lang. Okay lang. Ang imo lang naman nan. Si AstraZeneca is just isa sa mga nag-offer sa vaccine. Damo pa ni siya. May si Pfizer may man sang iya, si Moderna may Moderna pa kitang patian. Something basta dadamo ni sila. Now hindi ka sigurado kung ano pila ng presyo nila. Correct? Because si AstraZeneca ang pinakabrato nga nag-offer. But remember, Oxford ni siya. Hindi na siya basta-basta ya, no? Sa Oxford ni siya ya. But sila nga Nga na-studyhan sa nag-allocate Mayo, pondo. Yeah. may mga scientist na daya. Oo. Oh. Nag-allocate kita pondo para dire. Amo ng explanation ni Mayor. Para, just in case, why nag-chance si AstraZeneca, kag-jutay lang kita ma-provide yung vaccine, tungkol ang gina-provide niya na hindi mo ng Pilipinas, bilog mo na yung kalibutan, Yes. kag sumulod ng iban, yung mga brand, for example, kagawa ita kabalo sa presyo nila, prepare kita. Oo. Prepare kita for the sake nga maluwas aton pamuluyo diri ya. Dapat i-appreciate na gani. Yeah. Kung tulokon ta ang concern diri is health gid naton sang aton diri pamuluyo. That's why ang term is go for broke. Go for Nga broke. bahala Bahala na.
kung diin ko ano pundo, kung diin ang mapiktuhan yung department, basta priority Kung ano ang nga vaccine. proyekto ang hindi anay mahimo for now. Yeah. Kaya tungod nga ginuna nato ni. Priority ang vaccine. Okay. So, tungod nga nagalaot kita sa aton nga time, matrivia kita, nay. Mata kita na isang trivia, pero antes sina, hindi ta pwede nga hindi ni sila mapanglawag. Noong Jopet Sorongo, noong morning, sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning, kuno councilor. Good morning, gwapo nga, councilor ba, umayuaw. Good morning lang, da, sa kay Nono and Gemma Borja. Na, sa kay Kuanin, sa kay Lisa Joy, sa kay Sota. May good morning. Sa kay Jeffrey Espanyola, Tasali, 16th Boys, good morning, da. Sa kay Lex Gumabon Iya, good morning. Sa kay Chris, pre, ika 85 na ka nalawag, pre. Kay Benjamin Jasper, good morning. Sa kay Storm Rose Frias, Net Cabiles, Net, good morning. Leona Grace Laparan, good morning, man. Oh, kaya muna sila Laparan? Alirasan niya. Romel Padilla. Pero Romel, good morning. Pita Sorongon ng si Tita. Mayong Aga. O, Joval Trinidad, ako Maldita, Ela Alias. Tumuda mo, pang isa-isa ang lagaron. Kadtukuan ay bala. Erwin, oy, ko nagambasa ko nga igrita si Clint Lirasan, nag-monitor ko ng subong. Aba. Teresa good morning. Kabasagan. Good morning. Ayan. Kabasagan. Okay, so, antes kita magkatag sa aton nga trivia, sining aga, ilawag naton anay, ang mga wala pa nakakuha sang ilang nga mga prizes ang nagligad nga trivia. Okay, ang mga wala pa kuha sang ilang mga mga premyo, are, si Christine Menyes Villalobos. Base kung kilala niyo sila, munuhan niyo gid sila nga ma-PM sa amon ha, either kay Konsyal or sa akon. Luciano Laparan, Ching P. Noel Amar, Chanda Alvarez. Okay, Luciano Laparan, Ching P. Noel Amar, Chanda Alvarez. Amo man si Roda, Kagda, do separate ni siya. Jean Ostan, Chino Ledesma Festival, Zai Requeron, Steve Luigi Jucadit. Namiyakap lang kay Steve, kay pinimigin siya bla, pamati. Steve, thank you, gid ha, appreciate gid namon. Okay, kadto kita sa ating trivia, kada medyo galagas kita sa oras. Question number 1. Ay, no. Thank you gali sa sponsor gihapon sang aton nga mga papremyo, Mayor Maymay Romayla Mangilimutan. Ma'am, Thank you, Mayor. good morning. Gani. Ako actually amo ni tani ang akon kay nagaling kay gatawag kita. Wala gid si sir. Arita niyo. O sige, no problem. Mga mayo lang ta 10. First part ng dapat ang aton niya trivia. Trivia, okay. Question number 1, no? Pamati ka mo ha, sa trivia naton. Sa pagbunag kay Jesus, may 3 kahari nga nagbisita sa kay Kristo. Sila mo sanday Gaspar, Baltasar, kag sinong ikatatlo? Nan. Sa pagbunag kay Jesus, may 3 kahari nga nagbisita sa kay Kristo. Sila mo sanday Gaspar, Baltasar, kag sinong ikatatlo? Amo na yung mga sabat. Letter A, Melcar. B, Melchor. C, Baltazar. B, Melchora. Makita nyo na sa inyong mga screen kung nagalantaw ka man sa Facebook page ng Aksyon Radyo. Question number 2. 3 kings ang bantog nga tawag sa 3 kahari nga nagbisita sa kay Kristo sang pagbunag sa iya. Pero mayara sila sang iban nga tawag o kung may tawag pang iban sa ila nga nabutang sa Biblia. Ano ina? Anong other term nga ginatawag sa 3 kings? Ang mga pililian, letter A, the 3 musketeers. 3 musketeers, pwede. B, the 3 young men. Tawagin ko yung kay Toto, mag-imo mo. C, the 3 great men. Letter D, the 3 wise men. Okay. Question number 3. Mayara sang 3 ka regalo nga ginhatag ang 3 kings sa kay Jesus. Nga, ano bala ina nga mga regalo? Una, gold o kunbulawan. Ikaduha, frankincense. Pero ano ang ikatatlo nga regalo nga ila ginhatag? Ang mga pililian. A, diamond. B, myrrh. C, lamb. D, silver. Okay. Question number 4. Ano ang ginbasihan sang 3 kings sa ila pagpangita kay Jesus? Paano nila pangita si Jesus? Anong ila ginusar? Letter A, map. B, person o kun guide. C, star. D, light o kun sanag. Okay, kasanag. Question number 5. What is the original name for 3 kings? Ano kuno ang original nga tawag sa 3 kings? May ala pagkajigli tawag ya. Letter A, Magi. Magi do sa hug mo ni sa anyway. Letter B, wise kings.
C. Knights. D. Prophets. Okay? Sabat-sabat. Kay para aton ina mapanglawag ang tanan nga mga inyo nga mga answers. Alas Karon, yan, no? Si Toganta, ha? Pwede, patawagin na nga daan, kaya ilawag ko na na kadali ang sponsor naton. Okay, mga abyan, antes natin ipasudlon si Sir Joe Mari Vargas, aton anay, i-remind sa inyo nga dapat mag-take ka mo, no, sang 168 Herbal Dietary Supplement every day. Kaya mo ini ang magapalayo sa inyo sa madamo lang nga mga masakit. Ano bala ang bulig? Sining 168 Herbal Dietary Supplement sa inyo. Nagabulig ini sa pagpabaskog sang aton immune system. Mayo man ini kun kamo ang ginaubo. Mayara sang sore throat, para sakon, nagabulig sang pagpabaskog sang inyong mga korason. Kag tungod rich ini kun manggaranon, sa antioxidant nagabulig ini sa pagpanubo sang inyong mga blood pressure. Naga-improve sang cholesterol level, nagapanubo sang triglyceride nga bad cholesterol. Mayara ini sang anti-cancer effect. Mayara man ini sang anti-inflammatory effect. Naga-relax ang inyong kapoy nga mga nerves. Mayara ini sang anti-diabetic properties. Mayara ini sang vitamins A, C, B3 kag B6. Makabulig man ini sa dysmenorrhea. Sa mga kababayan ini kung nagaabot ang ila bulanan nga tiyan. Nagabulig man ini sa pagpaayos ng gallstone, kidney stone, kag inyong mga atay. Kung mayara kamo sang rheumatism kag arthritis, makabulig ini. Kung daw naglain ng inyong tiyan, may constipation, kag ang tawa-tawa, para sa dengue mabakal ini sa mga butika para sang Grace Pharmacy, kag syempre, Sincere Drug Store, available man ini online sa Shopee. 90 pesos ang presyo ini, 90 pesos ang presyo sini, kag 3 times a day pwede. 2 ka kutsara sa aga, sa ogto, kag sa gabi. Good morning man sa kay Prejojo, ang tag-iya sang 635 car wash kag kalanan and coffee. Dira ta permi nagapalimpyo kay nami sila maglimpyo. Kung gusto mo i-back to zero, bahubing imo nga sakyan, i-back to zero mo, pwede gid. Makabuligid sila sa paglimpyo sila kag kanami pa kay ka mga nami sang ilang nga mga sabaw, pagkaon. Unli kape. Pagkapatinlo ka, pwede ka din makakaon. Pwede ka makakaon sa Unli 635. Dini na ang 635. Likod sa Panasyatek, sa kilid sang Eastview. Eastview Hotel. Pangitaan nyo lang, 635 Car Wash. Sir Jo Marie, good morning. Ara na Sir Jo Marie. Manyaga. Sir, good morning. Hello, Okay. Consular, good morning. Yes, sir. Sir Jom, Councilor Ising Salanga and Action Mark Salanga, no? Nang naghingagaw, kitang pitawag sa imo, kay lately, ang inaistoryahan diri isang baha, ang tiyempo, nga nito matsindihan. Sir, dasig na kita tama, no? Ano subo ang sitwasyon naton, ang aton niya weather forecast, and ano bala may ginapaabot o bala kita nga mga baskog nga ulan or mga pagbaha? Kag last, sir, na question, ano bala ang cause sa imo na, sir, personal nga opinion sang massive nga pagbaha subong? Okay. Una siguro, una ko ang first mga question. Maula noon tang panahon, tas buong po hindi kita expect sining mabagyo ho, no? Tungod ang nakuha na mo sing aga ng satellite image na kami naglantaw. May gasulod pagiman nga ulan, nga masulod sa aton. Pero laban ini isang matupa gidya sa kuan sa Northern Negros. Atong lugar mo lang ginabaan sang duwa na kasimanas mong just lately atong New Year kag the other day, no? So, expect kita sing maulanon nga po nga panahon tungod sining cold front kay kasulod dalin sa Japan kag sa China. Amo nang aton napaabot sining adlaw until maybe tomorrow sing kag Mark. Okay, may ginapaabot. Man, sir, nga sir, nagliligad yung mga inadlaw. Ato nang gamay nga i-explain ta lang sa aton tagpalamati. Ano kada mall sang ulan nga nagbubo diri sa aton? May ara na level mo? Well, actually, yung sa aton, Drea, ang accumulated rain nakuha na mo is 59.7 mm, no? Kung i-convert mo na siya sa number of days, sabi, siguro mga 15 dias o 15 to 20 days, isa lang kadlaw bobo. Baw! So, kung amo to nagtupa sa Northern Negros, mahagit sila ya. Although kahit galing kiti ang isa siguro, well, pasalamatan din sa Bacolod, pero bad sa North. Tungod nga ti amihan ng hangin, ihuyupon niya na ang pangarod nga damo lang dito sa babaw. Itupain na to sa Northern Negros. Bay tupa sa aton diri hindi na tama kadako kay tungod nabubuhay na to sa north mo. Amo nang natabo sa to ni Kligad, una to inigo north January 1. And then the other day naman liwat bilang kada semana may papamakwa ang lunang sa sulod balay mo sinudlan man lunang sa liwat. Ay kaluoy. Amo na actually yung natabo to sa ila. Sir Jones?
taon ang geographical location ng mga syudad. Correct. Geographical location. May kuwan niya mo, may bukid sila, pero na Talisay, may kapwestuhan sila, may patag, ang Victorias, may gawahon. So, mo na balatan, bubuos dalom, nga to ang pinakataas, di Alangilan. Granada. So, hindi yan masyado, ang topographical location natin, at least daw safe kita. Kung Okay. mag-ulan, although monitor mo kami sa bukid, pero hindi masyadong ulan dito sa babaw. Sir, ano kada ko nga factor? Kung magtabo sa taob, ang ining pagtaas ang tubig, kag High tide. damol nga ulan, high tide abi. Ano kada ko sa factor? Actually, mapagwa tigid man sa Bacolod ang aton tubig, pero mahinay, no? Siguro ang aton ang guro kinalain sa iban because ang aton na-maintain tayo aton mga kalog mo. Okay. Although may lumuon kami sa nga bulan nga daw major operations namon kasi si Consular isang kabalusin na. Ang nag-abot ng amon na previous excavator. So i-operate namon ni siya by this month. Ayo. Mahawana namon yung Mambulok Creek nga mo nang nagapabaha dara sa may SM lang, ang causeway. Kaya mo nagabalik na siya mo, alin na sa likod ng Amaya Condo. So major ning operations namon kay dugay na ning tinuig hindi masolbar. Pero makabot ng gamit namon masolbar namon ng lugar na. Kaya mo lang at may iban nga na pumuloy ma-displace para sa Lutis yung syudad kaya dara kami magi. Dako nga gamit ni. So amo nang isa sa amon nga limon at least ma-isap na to ng pagba sa Bacolod. Iklaro talambi sir, kay nakita namon may mga dredger mula yung paginasaya. Wala kita dredger ang aton amphibious excavator. Amphibian excavator sa mga suba. Actually, wala. First in the Philippines, it's actually nga item nga ginagamit nga ti excavator siya. Daw backhoe loader siya. Daw backhoe siya. Pero gano'n tao siya sa tubi. Why pa na diya sa kwan mo sa ibang nga lugar sa Pilipinas. So, ginimo kita models sa kwan sing manufacturers. Pero nakita man namon ang performance yun eh. So, amo ni mo. Dato parang tanang, kasi may area rin nga hindi kasulod yan ang natawag daton nga dredging machine mo doon nga gamay. Pero kung excavator kaya nga previous, pwede niya kasulod up to asa sa puntag. At least ang amon na lang tawang more of utilization na bising sa kabutang nga pwede yan sa lugar nga amon na pwede. Makasulod siya sa problema sa isa ka lugar. Sir Jom, klaro ko lang gina-mention mo gina, may ginapaabot pagidman nga ulan, no? Na-mention mo gin-check nyo sa inyong nga record dira, satellite. May ara pagidman kay para aware lang ang mga taga Victorias at Talisay si live la nga mga apektado bala. So may ara pagidman kita na-expect. May ara actually siguro matupan siya towards the afternoon or evening. Kung hindi magliwat kasi ising aga nakuha namon just now, no, 5 minutes ago. May punong-punong mga galom sa may area sang Samar Leyte. Kaya pasulod na din sa Saton mo. So expect na sa between Masbate ka magtupa sa Northern Negros. Basta tara naman na. Okay. Tupa sa Bacolod ni siguro. Daw muna ni Japon pero may ulan matugamay lang. Kung Okay. hindi magliwatan ka yagi. Okay. Sir Jom, last question. I know hindi man ikaw ni ang authorized person no nga maghambal sini but personal mo sir ang opinion sir kay kadamos nga trending sa social media naga-viral nga naghambal sila nga because na kuno sa mga pagpangutod kahoy dito sa bukid because of the tourism development nga ginakandak mga highways mga economic highways nga ginatukod sa buong how true sir nga isa sa mga contributing factor amo ang pagpangutod kahoy dito sa mga kabukiran naton. Well, actually, kung magkiling kita, utod sa kahoy sa kabukiran, naman to kahoy sa kubukirang utod. Huwag na dito yan, no? But, ang importante malas na, like, amon, huwag mga migakwan sa amon siya, no? But, kita sing may flood control program kita mo. Pero, huwag kami kasiling, hindi kita pagbahaon. O, hindi kami kapasalig siya na. Kung wala noon tabunok todo for say 1 to 2 hours siya maawas ka ng tubig ya. Why ising modern countries in the world subong kontra mo nature na ya hindi yan naging masarangan mo. Importante lang ang syudad ara presence in syudad na makaresponde in sigita. Amo na gina importante mo. Kundi mo na siya makontrolar, responde ka lang para nga ang pumuloy makabalo. Yung syudad gali ara ready to respond to any emergency. Wow. Meaning regardless of the reason or cause na
importante preparado ang syudad yung Preparado pamuluyo natin daw. mismo. Importante. Amo lang na, hindi yung mga highway, hindi ko normal na yung mga highway. Hindi, pero ang kahoy niya nila, it's an old record playing gas-gas na nga plaka. Huwag ka na doon nga kawis bukid mo. So hindi na rason. Importante lang na sa pag-abot is tubis na loob, i-control na siya para hindi matama na pumuluyo. Okay. Sir John, finally, before kita mag-end, ano gani sir ang contact number naton in just in case nga may mga pagtaas ang baha din, pwede makakontakt ang aton mga pamuluyo? Well, kung di lang makontak ang amo, no? 432-3871, amo ng emergency. 432. Pwede maganin nila makuha ang sa Facebook ko lang naton sing, Councilor. Pating iya sing operation center naton, magakontak na kami. Ara kita 24/7 kita mo. Oo. Subong yang tao namon katuloy kapon nang utod ka sa bata, nagposib kami tubi sa banago, subong utod naman takoy ngaton di NBA baha uli tumbang kahoy sa hangin. Pwede ba na utod man to sa subong. Sakto na. So, kung wise lang po, nearest police station or barangay, Okay. barangay hall. Kaya kung ang aton sa mong barangay, organized na mo. Ang police naton, patrol man na kada bad weather. So, initalan sila makabulig. Okay. Or, maskin ka na kung maka-Facebook na sa aton, sa DRRMO, pwede ganyan na sige naman diskukwan. Kaya wala, labot may CCTV, mataga-monitor sa palibot mo. So, basin wipes na ka-report, makita na namon sa aton nga monitor sa CCTV. Okay, with that, sir, madamo gid nga salamat sir sa Okay, Mark. information nga maginatag sa syudad sang Bacolod kag sa tanan-tanan. Gisako-sako tanan siya tawag, may Gani. kadasig man sang pagresponde ni Sir Joe Marie Vargas, ang aton cluster head sang Ang mapisan. RRMO. Salamat sir. Sir, Mabuhay thank you ka. very much again. Okay, thank you again. Okay. Napagyan si Sir Joe Marie Vargas, ang aton niya cluster head sang Bacolod City City Disaster DRRMO. Risk Reduction Management. Yes, so 432-3871 or contact lang sa ilang Facebook page at DRMO Bacolod or just in case of emergency, no, nang kadto lang gid sa barangay hall or contact lang sa PNP, arat naman da sila. Pero pinakanami gid sila kung duwa taas ang tubig, pag pull out na lang. Pull out na Pull lang. out Hindi na mo ta magulat nga hindi na ta kalambot ang mga gamit ang mga ano pasaka lang or I know Mabawi na yan mo. Mabawi niyo Mabawi na sa everyday end of the day. Safe. At ito, na-mention bago lang nga base mera pag tino subong mag-inulan pag Mag-inulan, sige, oo. no. Pero na ano ko bala, kung di nagkadto ta kagapon sa south. Hindi ta na pagano, pero init-init to ya. Init-init, sige tulo ka batok. Oo. Init-init mo silingon. North ya North lang concentration. Tsakto gid ka precise ang iya nga pangkuan. Oo. Nga didto lang gid jaga igo ang galom. Kag in kaso ulanon ang south siguro ya. Tungod hindi amo na kanus ang bukid didto. Mm. Kaya di ba ang na-mention ni Sir John from bukid nagapanaog man niya ang ano mo. Ang gamit pa siya sa high tide. Gani. That's nung boy. Nong boy Duran. Nong nga kami na pila ka minutes ha. Gamon na tayo no. Okay, anyway, malawag kita na isang aton nga trivia. Okay, ipanglawag ta na ang mga sabat. Sa pagbunag sa kay Jesus, may tatlo ka hari nga nagbisita sa kay Kristo. Sila amo sanday Gaspar, Baltasar, kag sino ang ikatatlo? Ang husto nga sabat, letter B, Melchor. Melchor. Okay, question number 2. Three kings ang bantog nga tawag sa tatlo ka hari nga nagbisita sa kay Kristo sang pagbunag sa iya. Pero mayaraman sang iban pa nga tawag, ngayaraman ini sa Biblia. Ang tsakto nga sabat is letter D, the three wise men. Three wise men. Question number 3, mayara ang tatlo ka regalo nga ginhatag ang three kings kay Jesus. Ang mga gindala sang mga hari, amo ang gold ukon bulawan, kag frankincense. Anong ikatatlo? Ang tsakto nga sabat is letter B, myrrh. Myrrh ni Do oil na siya. Do. Ano siya sa unang Tsakto bang pronounce ko ng boy? Myrrh? Myrrh na siya, no? Myrrh na siya, no? Myrrh. Sa unang nga chimpo, ano siya pinaka-effective na siya nga asa subong ganun ginagamit sa cure sa mga cancer. Oo, sa mga Do insenso ni siya? Oo. Ang myrrh. Tapos I think na mention na before sa church wala nga sa unang nga chimpo, I think amo siya ginabutang bala sa mga patay para ma-preserve. Kaya grabe ng power of energy sila. Ang myrrh. So inaas lang gid panghatag sa three kings sa kay Jesus during that time. Naga-signify na sang iyaman mismo nga pagkatao. Isa siya ka bulawan, Correct. frankincense kag ang ining myrrh, no? Ining precious katama nga butang dito man sa bungsod sa Israel. Frankincense do kuno siya do ari ko di sang frankincense. Ang frankincense hindi ni Frankenstein ha, frankincense. Okay, ang frankincense is
Anyway, hindi ko makita. Frankincense, essential oil mixed with pure extra virgin olive oil from Israel. Frankincense was used in the tabernacle in offerings and burning of mga mga patay. Nandiyak to ka. Okay, then kadto kita na din ako to. Question number 4. Ano ang ginbasihan sang Three Kings sa pagpangita nila kay Jesus? Ang tiyakto nga sabat? Letter C. Star. Kung may mag-answer map, kasi untagi ka sa Google Map. sa hita, mga 30 minutes. Letter C, ang tiyakto nga sabat sa question number 4. Question number 5, what is the original name for the Three Kings? May original name pa gid ya. Okay. Ang tiyakto nga sabat is letter A, Magi. Okay. The Magi, Magi is the original name for Three Kings. Ang Magi, amo ni sila guro ang ginabutang sa noodles. Ano may naman silang boy? Matyaga guro. Madjay ni tawag? Okay, sorry. Magi, ano ko pang ginabutang sa noodles. Madjay ni Manong? Ay, ko sagad-sagad. Nong, thank you very much. Laing gid man ang experience, Madjay. Okay, nga wala ko ni kagapon na gin-research ang... Hello ko, noodles ka. Namiani ko, tingalam ka ba? Madjay. Nong, boy, thank you very much, gid. Madjay. May bago naman kami nga natunan. Subong, nga aga. So, thank you, gid. Nong boy, ha? Oo. Ara na? Mo to siya? Madjay ang answer. Oo. Madjay. Ang star nga nag-guide sa Three Kings. Actually, hindi naman sila i-guide. Because kabalo ka, patay na sila ang mga firstborn mo during that time sa hari. Remember? Attempt na siya nga pagabati nga ang Messiah ibunag. Papangita na sila. Papatay ta na niya firstborn. So that's why sa Bethlehem na siya bata sa may pasungan bla sang sapat. Kay who would have thought nga ang hari, Messiah, tagiya sa kalibutan, abi na sang hari during that time iya sang Israelia, ibunag siya sa isa ka hotel or hospital lang nga 5-star, pinakamahal nga mga lunaga, no? But why siya nag-expect nga sa isa ka pasungan, sa iya kasapat no nga lugar ibata ang king of the ang Messiah, no? And I think one big lesson nga nag-remind sa aton speaking of Three Kings tungod na trivia subong is that ang Ginoo mismo who owns the universe nag-supply sang hangin sa ilong ta, naghimo sang baybay, nag-create sang sasaring isda dira, nag-create sang mountains, nag-create sang universe, naghimo sang kalibutan, nag-supply sa tanang needs ginbunag sa isa sa pinaka-ordinaryo kag simple nga bulanagan. It should remind us of humility. Correct. Humble ta dapat. Amo na lang tulokon mo. That's Every why time. Humble kita. That's why lang tulokon mo, bisan sa kalibutan na lang mismo, huwag sa manamian sa tao nga tikalon mo. Pag mataas-taas ang hangin sa ulo mo, hate kinaya sa pumuluyo, hate kinaya. Bisan ako, di ba? Pag abot siya pa na yung hindi na mo, ginapang suga, dyan si mo, dira mo makita, bala nga, hindi lang Ginoo ang gina-please kung humble ka. Even kita ang mga tao, we love, we talking to people nga simple, nga humble, nga gapakanubo. And most importantly, wala ka man perdiyo na. It must remind us ang humility nga kablo ka nung nga palangga na sa Ginoo ang ang humility, ang pagiging humble. Because hate ang pride. Opposite sa humility is ang pride. Remember, si Satan, si Lucifer, nabunag na siya out of pride mo. Bugal. So kontra ginaya ang bugal niya. So ang opposite sa bugal is humility. Being humble. So as much as possible, requirement yun na sa kada pamuluyo, humble lang ta. Kaya kung humble ka, siya nabalak sa kasato niya. Okay, with that, madamo gid nga salamat sa tanan nga nag-upod sa amon sini nga Domingo sa isa naman kabahin sang istorya. Espriga kadlaw gi kuya sa Magi sa subong. May lang kay way ko nagambal nga ang Magi butang sa langka. Ay nako, Mario Josep. Anyway, madyano nagali. Anyway, thank you very much gid sa tanan-tanan, sa subong nga Domingo, enjoy ka mo with your family. Enjoy nyo ang aton nga rest day subong nga Domingo. Kag bantayan nyo naman dason ang amon topic sa dason nga Sunday. May ginhanda kami, may ginaluto kami nga naming story para sa inyo. Kabay pa nga amon ini siya mabuligan.
and inyo ini makitaan sa among pagbalik sa Dason nga Domingo. And make it a habit nga magupod diri sa aton every Sunday morning. Hindi lang updates, no, concrete yung mga information about sa kakatabo sa atong palibot ang aton ihatag. Hindi lang na siya mga interesting nga mga topics kag special nga mga discussions, but most importantly subong aga na-discover naton si Maggie. Madamo nga salamat sa atong mga tagpalamati. Kita-kits next Sunday. Don't forget. JM, thank you again. Magbanting with Pre your Oliver. family. And don't forget na magsimba, no? Okay. Sa buong Domingo. Ini sa gihapon yung kabus ng alagad konsehal Israeli Sing Salanga. Kagini naman sa aksyon, Mark Salanga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,